Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gisuspend sa National Interagency Task Force ang pila ka mga prebilihiyo para sa mga fully vaccinated individuals. Isa na diri ang pagpalipod sa quarantine period. Ma-report si Nico Delfin. Wala pa man kinsuspend ang Interagency Task Force sa mga prebilihiyo para sa mga fully vaccinated na patuman na sang Bacolod ang Executive Order No. 38/42 nga nag-require sang negative RT-PCR test result sa mga pasahero nga nagabiyahe pasulod sa syudad bisan pa fully vaccinated na. Kinahanglan man magpaidalom sa 14-day quarantine sa mga fully vaccinated kung silang magpositibo sa COVID-19. Iniisa sa ato ng mitigating measures in anticipation nga base masudlan kita sa Delta variant. Ginsuspend sang IATF ang mga prebilihiyo samtang hindi pa makonsolidate ang records ng fully vaccinated sa Department of Information and Communications Technology. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, magluwas sa pagdumili sa leisure travel, ilabi na sa mga pasahero gikan sa Panay Island, gin-require man sang syudad ang mga apur o kung authorized person outside residence ang negative RT-PCR test result. Hindi man abi garantiya suno sa iya nga hindi malatnan sang virus ang mga fully vaccinated na. Nga ang tanan nga mga apors, no, in particular kag mga RRs nga ginaswab naton, may mga positive sa ila. Yung iba na sila fully vaccinated naman. So that's the reason why amo inang naging inspirasyon para kay Mayor Bing nga i-suspend temporarily ang privileges sang isa ka fully vaccinated individual kay gusto naton mag-provide sang stricter border control. Kay ti amo niyang isa sa mga maayo nga paagi para kung sa diin ma-prevent naton ang pagsulod sang mga variant of concern nga nagahalit sa ibang nga pungsod kag sa subong sa mga probinsya kag syudad nga nagalibot sa Bacolod. Sang nagligad lang nga simana, may 13 tanan ka mga apur nga nagpositibo sa COVID-19 makaligad gin swab test sa ila pag-abot sa Bredco Port. Tungod sini, ginihinyo karon sang EOC ang tanan nga government apur nga magpaidalom sa swab test kag antigen test naman para sa mga drivers ng essential goods. Ini samtang ginabalay pa ang amendment para sa natukod nga AO No. 42 nga nagapatuman sang masugot nga border kag travel restrictions agod mapunggan ang pagsulod sang COVID-19 Delta variant. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.